Ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Pan na!
Nanalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 25 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. May nga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Biyernes, kita sa karon nga adlaw banwa, petsa 24 kita sa bulan sang Disyembre. Tig 2021. Isa na lang kadlaw ang manabilin mga kabinan kag mag-celebrar na kita sa adlaw sang Paskwa. So ano no? Actually inoras na lang gid kay karon sa tungang gabi magasugalaw na kita iya mga kabinan sang adlaw sang Paskwa, no? Christmas Day. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. A day before Christmas, no? Sa aton nga mga tagparamati ano mga panguna nga mga balita. Nga aton iya nga tutukan subong yang aga drigid lamang sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition sa pilaiyak ka mga panguna nga mga balita. Ang siyudad sa Bacolod, antes ang celebration na gidman sa adlaw sang Paskwa, nalabot na ang herd immunity. No, the good news ni para sa aton, and of course, no, ang sa aton nga mga kabombo because both na ang Bacolod kag ang Negros Occidental sa aton nga mga kauturan, no, ginpaidalam sa state of calamity bagod kay Bagyo Odette
timiyara sang price freeze, no? Actually ginmando ni sang Western Visayas nga DTI, no, sa aton nga mga kabombo. Kaga subong man sa mga kauturan ta, speaking man kay Bagyo Odette, ma-update kita nung pinaka-latest, no, sa update iya mga kabinan ni sang pagpanalasa rather sa aftermath ni Odette. Ang Kabankalan 10% pa lang ang may kuryente sa subong, pero at least amat-amat na, no, sa mga kauturan naton. Ongoing pagpatigayon man sang relief operation. Si President Rodrigo Duterte tinangayos ang pasaylo bangon naman niya tido kahinay gid sa response ang gobyerno sa mga naigo ni Bagyo Odette. Pero in fairness, subong do ka damo gid ganing nagresponder, no? Amalan niya habal sa mga kauturan ta, tibulo bintahagin man kung lapit na eleksyon, kaya damo naga-responder, nagahatag sang bulig. Sa karon ang mga casualties, 258 na bangod ini sa pagpanalasa iya mga kabinan ni Bagyo Odette. 258 na ang mga casualties, no? Kag sa mga kabombo naton, pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita ato niya nga tutukan sus grabe pag ang damage sa agriculture, no? Naglabot na sa 3.1 billion sa agrikultura lang na suno sa Department of Agriculture. Sige, no? And sa subong sa mga kauturan naton, sikero naton sa ato niya nga mga kabombo, kamusta, no? Ang pila man kabahin sa luwas ang pungsod, no, kay ti a day before Christmas, no? Kamusta ang pipila iya mga kabinan ka mga selebrasyon. Actually, in China, ginbutang gani sa lockdown bangod sa COVID-19 cases man. Balik naman sila iyariwat sa lockdown. So sa riwata, initanan, diskusyonan naton. Samtang kita nagapangalagad, drigid lamang, no? Sa Biyernes naman natin yung edisyon sa aton iya nga paratuntunan diri sa Bombo Report sa first edition sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. A day before Christmas and a day before man, sa aton iya nga pagpatigayon iya mga kabiran sa aton iya nga grand draw para sa aton nga pinakabongga nga promo diri sa Bombo Radyo, no, kay buwas nga adlaw December 25 ang aton iya nga grand draw sa aton iya nga promo 1-2 panalo promo 2021. Na sa buwas na gid nga adlaw, may baluan na kung sinong mangin kabahin sang Millionaires Club sa Bombo Radyo Philippines. Ika-74 nga Bombo Milyonaryo ang mahibaluan mismo sa adlaw sang Paskwa. And of course, aside from that, aside sina sang ika-74 naton nga mangin milyonaryo sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton, may apat man kita iya mga kabiran ka mga winners, no? Sang tag 50,000 pesos per regional winner para sa ato niya nga grand draw Luzon, National Capital Region, Visayas kag Mindanao. So ang ato niya nga guaranteed prizes sa 24 ka mga key areas. Ang ato niya nga first prize is 15,000 pesos. Ang ato niya second prize 10,000 pesos. Ang third prize naton is 5,000 pesos. Okay? So, good luck sa mga kabombo. Tapos hingagaw pa kamuhulog sa mga entries. Sabi, hingagaw na, pwede gid. No, kay pwede pa, no, sa mga kauturan ta kay boss mga ato niya nga grand draw. So sa inyo dira nga puti nga sobre, sulat ang mga masunod nga impormasyon, name, address, signature, contact number, proof of purchase, week number, so ibutang nyo dira week number 7, title sa promo, kag ang pangalan sa Bombo Radyo o Star FM station sa inyong lugar, no? So siraduhan sa mayo ang mga envelope sagod nga hindi madula o kung mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini. So adlaw-adlaw may chance ka nga magadaog sang dalalagko nga mga papremyo Lunes tugto Biyernes. So ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radyo kag Star FM stations nga malapit sa inyo sa inyong lugar. So, bantayan sa mga kabombo naton buwas nga adlaw ang aton nga pagpatigayon sa aton iya nga grand draw. No? Again,
6 million. Ito na ni panagtag naton sa kabugusan ng duration sa aton nga promo. So sa mga proofs of purchase nga inyo sinihulog, syempre tumalangin ni kahapos, no? Sa mga mister dira, sa tagsa iya ka mga puluyan, no? Pwede get Alfonso Brandy. Gets ang lasang hanap mo. Isa ka battle cap sa bisan ano nga size ang light, platinum, zero o consolera, isa na ka-entry, no? And of course, yaraman ang our Florete Pawn Shop and Jewelry. Subong pwede na kita ka no? Pwede na ka leisure travel, pwede na katabok, no? So your diamond and pearl house, so pwede ka makapa our Florete Pawn Shop and Jewelry, So isa ka coupon for every 100 pesos purchase ang jewelry watches. O kung bisa na lang ang pawned item, isa naman iya ka entry. And subong man sa mga kauturan naton kag sa aton nga mga kabombo, iyaraman ang Sid Panyawan. Subong kinahanglan tagid ang food supplement, no? Kinahanglan tang supplement kay especially sige na pangatubang naton nga pandemic subong, no? Kinahanglan pa bakuron talawas ta immune system ta. So dira ka sa Sid Panyawan, basta Panyawan manunggal. Isa ka empty blister pad o kon banik sang Panyawan luyang dilaw plus mangosteen, plus makabuhay food supplement capsule, o kung panyawan ba na ba kung garlic plus makabuhay food supplement capsule, isa na ka entry. Okay? So, sa mga kauturan ta, good luck sa ato niya nga mga winners, kay man 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw, baldeng papremyo na, may cash siyahan pa. So, good luck sa mga entry senders naton, sa mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Kay subong amo ni ginambal naton, no, sa mga tagpalamati naton nga ano ni ang ano lang hulog lang kamo sang inyo sini nga mga entries kay kung damo kaya entries, syempre ginahulog ta kung chance mo. Malay mo, ikaw ang mangin milyonaryo, no, sa karon, no, sa mga ano naton, sa aton iya nga mga kabombo, no. So malay mo no, ikaw ang aton iya nga mangin magadaog, no, kag mangin bombo milyonaryo, no, sa subong naton iya nga mga kauturan, no, kag sa aton iya nga mga kabombo, no. So good luck sa aton iya nga mga tagpalamati, no. Kay amo ning ginambal naton sa Diwata, ang sa subong, no, especially subong nga pandemya, duhalos ano gid kita tanan, no, budlayan kita, no, especially sa pagbangon liwat, no, amo na bala, damo nagkalawad ang trabaho, subong niya pa pisan-pisan lang ni. So isa ni sa pamaagi, no, ato niya nga promo 1-2 panalo ng Bombo Radio Star FM. So good luck ha sa inyo sining mga palamati, no, sa aton iya nga mga kauturan. Okay? Sige, subong yang agaw, mga kauturan ta. Mga utod nato nagapariser aga pa, no? So, naga-monitor sa aton sa radyo sa 630 kHz sa inyo siningatag sa mga radio dial o nagaupod sa aton niya mga kabinandri sa Facebook Live, sa Bombo Radio Bacolod or sa aton niya YouTube. Wow, nagadamo na gid na aton yung mga YouTube subscribers. So, again, salamat gid, no, sa padayon ninyo nga pag-upod, pagpamati, kag pag-suporta, no, diri iya mga kabinan sa Bombo Radio Bacolod, no, Bombo Radio Philippines. So, sa mga utod naton, especially sa mga OFW, so ti manog Christmas, di bla, do ginahidlaw, no, diriya sa aton sa Pilipinas, way nakapuri, maray naton next Christmas. Ati kita gani diri sa may syudad sa Bacolod. Good news, di bla? Good news kay man nalabot na gid man naton ang ginahandom naton nga herd immunity. Wow, grabe, no? Pag magkambal kita nga nalabot naton ang herd immunity do, makahambal ka nga, wow, ginahandom tanan ni Santa Lilikdan. Herd immunity kay tungod nga 103% na nga nakabakunahan ang mga Bacolod nun. Imagine, sobra na sa 100%. So, amo nang ginambal nato, no?
Sang una, di ba, may mga hesitation pa kita nga magpabakuna o kung magpa-vaccine, susubong niya, ano na ta, isog na ta nga makapavaksin kita, no? Sa aton nga mga kauturan, kag sa aton iyang mga kabombo, no? So, amo na bla, isog na kita nga magpabakuna kita, no? And sa mga congratulations sa aton tanan kay naka-herd immunity na kita. Ang handom ta, di ba? Ang handom ni sang syudad man sang EOC nga before Christmas malabot ang herd immunity. So iniya official record ini nga official record ini, no, nga nalabot na naton iya mga kabinan ang herd immunity. Naggikan iya sa Department of Health, no. So at least, no, hindi manibot ang balon nga, syempre hindi ka na magka-COVID kiti subong hobaw, grabe. Na-notice nyo sa mga mall subong halin kahapon tinalikdan nga adlaw kag sing tinalikdan pagid nga mga inadlaw kay lapit na ang especially karon baw ginutok gid, no, damo ni gagilinuwa, puwerte ang traffic kahapon, puwerte ang traffic, tapos kada mo damo tawo sa malls kay syempre naga ano ni bla daga holiday rush na nagapamalaklon kay ti ma-celebrate kay ti okay, ano na be, do medyo may kahilwayan na kita kay last year do ginhidlaw man kita, no, hindi mo maniwasol mga kauturan ta. But then again, ano lang ha, we have to be very careful. Okay? Ano lang gid, no? Halong lang gid kita sa mga kabombo naton. Hindi butang balon nga naka-herd immunity kita kay ang hambal kahapon gani, no? Basi bala may holiday surge bala, ina balang after Christmas kay tinagtipon-tipon kita or after New Year basi magtaas naman ang aton iya nga kaso, no? So butang balon, kinahanglan sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo, sok-sok lang gid kita gyapon niya sang face mask, no? Mag-social distancing, amo ning mga importante nga mga bagay naton iya nga himuon. No, halong lang gid kita. And syempre ang ma-join sa mga party ti halos ti dapat inabalang naka ano ni pagtawag man, nakapabakuna, no, importante na siya, no, nga makapavaksin o kung makapabakuna kita. So, congratulations sa aton tanan, no, sa mga kauturan tang sang una do hindi magpabakuna ti subong niya na realisar gid man kung ano ka importanteng vaccine. Ang vaccine niya hindi na yung makapatay sa imo kaangay sang ginapaminsar sang iban, no, sang pipila, pero makabulig na siya sa imo. Namo nang aton iya nga paminsaron kag amo ina ang aton iya nga panumdumon. Okay? So mayo gid, no? Days 2 days before Christmas, it was announced sang EOC sa Emergency Operations Center nga naka-herd immunity na kita. Do medyo, ang iya naman niya sang province of Negros Occidental, do medyo layo-layo pa ni, kahit tungod nga, ano mo, tagsani siya kabanwa kag syudad. No? Maybe challenging man sa parts ng province, pero sige lang, no, tingwaan lang naton. Importante, no, kung nauna ang syudad sa Bacolod, di masunod ba ng province no, of Negros Occidental, sining paglabot iya mga kabinan, sining ginatawag naton nga herd immunity. Okay? Sige, 41 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 4 saga sa mga kauturan natin kag sa mga kabombo kita tagani sa mga kasimbahanan subong ho. Amuning last day sang simbang gabi. Last day sang simbang gabi, no? So for sure damdamo ni tawo subong sa simbahan, especially nga do ko okay subong sa aton iya nga tiyempo, no? Way problema duway manega ulan. Ang simbahan ta damo gid tawo. So chikeron abi naton, particularly iya mga kabinan ang San Sebastian Cathedral sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Kamusta naman ang sitwasyon subong sang San Sebastian Cathedral sa subong iya nga aga, no? Anong aton iya nga sitwasyon dira? Ang mga kauturan ta ti nagasinako after simba, posible makadto ni sa mga iban manindahan pa, no? Excited para sa celebration subong iya nga gabi sang Christmas. sang Christmas celebration. Hibaloon naton, no, ang sitwasyon naton sa aton iyang palibot sa syudad sa Bacolod
sa subong iya nga aga. 42 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Sa mga kauturan nato natin dapat aga pa ni magmalata, no? Aga magbulugtaw. Bugtaw na, bangon na, ha? 42 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Iba nato yung mga kauturan nakapanindahan na, no? May mga kolokarinderya, ti mahingagaw pa ni. Pero iban, duway na opisina, iba niya ti mayara pa man, no? May opisina pa man. So that is why may mga nagaluto pa. Pero do kalabanan, do wala na, no? And pero sa mga merkado naton subong mo gining sako man, no? Kay tipet sa 24 kita, no? So may mga nagapamalaklon aga pa sa mga market vendors naton. Kamusta kamo dira? Sa mga utod naton, no? Nga mga market vendors especially sa Libertad, sa Burgos, sa mga aga pa. Ang Central Market do medyo ulo adlaw na. Sa mga utod man naton nga mga drivers, no? Mga nagamaneho, tricycle, no? Nagadalikyat man ni subong kay damo pasahero, jeepney drivers, medyo tulo temprano pa, and sa mga kauturan naton nga mga taxi drivers. Kamusta kamo dira, ha? Mautod naton yung mga OFW, so nagapariser man aga pa, temprano pa, kahit siyempre mo naginambal naton, matanaw naman anong sitwasyon sa Pilipinas, hindi sila makapauli mo, no? Iban, pero iban doon nakadalikyat man makapauli, but because generally, because ang pandemic, because ang COVID, no, medyo bulubudlay pa. So iba naton yung mga kauturan ginapaiway anay, no, ang pagpauli subong Christmas. Maybe basi next year, ano, kung okay na. Kahit at least kung malabot na sang halos tanan, no, sang kadamaan, ining ginatawag naton iya mga kabinan nga herd immunity. So, basi palang by next year, okay na, no, ang aton iya nga sitwasyon. Okay? So, amat-amat lang Amat-amat lang, one step at a time. Pero, ang pinaka-importante diri nga mangin safe lang gid kita. Kay kita mo gani, subong do kasan o nga to nga perti man ang aton nga pag-suffer, no? Especially sa vaccination, kita mo gani, subong ti naka-herd immunity na kita. Subutan balon, way man sa imposible nga malabot na naton, and maabot sa punto nga baby by next year, do mangin kabahin na naman na sa sistema naton, nga ara lang ng COVID. Pero importante yati, protektado ka, nakapavaksin ka, kasunod ka sa protocols. Yung COVID yati, ara na lang gid na iya Hindi naman na iya, kahit yung virus, no? Hindi man na madali dula. So, kalabanan ganit, nagpa-booster shot naman, no? Amo na ang importante sa tanan. Okay? Sige, 45 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Hamilton, New Zealand. Sige, salamat gid. Kamusta dira sa New Zealand subong, no? Sa mga kauturan kay sa mga kabombot, kamusta ang celebration niyo sang Christmas? Chekero naton sa mga kauturan naton ang sitwasyon naton sa palibot siyudad sa Bacolod, particular dira sa may San Sebastian Cathedral, si Bombol Yani Zil Minardo sa pihak nga linya. Bombo Zil, good morning. Good morning, Bomboan. Live kita diri sa may Bacolod City Public Plaza, Bomboan. So makita naton diri liwat kung ano kadamo naman ang mga nagasilimba dira sa may San Sebastian na Katedrala, Bomboan. Sa akong likuran gani damo gid nilabay-labay diri. Kasubong man na Bomboan ang tawo diri mga kauturan ta sa may Bacolod City Public Plaza, Bomboan. So daw ano lang man nga pista, Bomboan. So damo gid niyo ang sasagwa diri sa may Bacolod City Public Plaza. Wala pili, Bomboan, no? Bata, tigulang ang ari diri subong. So kasubong man ako naliwat nga nagapsykiatri ang yes, ako rekid gani, Bomboan, no? Kabudig yapon nga nagapsykiatra ang kapulisan diri, Bomboan. May music pangadaan. Amugeda gani, Bomboan, no? So sa bahin diri sang nagabinaligya man na, Bomboan, no? So amo sa gihapon diri ang sitwasyon sa may Bacolod City Public Plaza sa mismo atubang gid sa may San Sebastian Cathedral, Bomboan, no? Ang nagabinakal diri ako ng mga baligyaan diri, Bomboan. So madamo lang, no? Mayari din nga kapihan, no? May mga
baligya sinidi nga bingka, no? Kami araman mga hot cake, may mga palamig na bambuan amo ni oras, no? May ari diri gani nga mga kabataan pagid o kon ginakugos pala ni sa mga ginikanan ni raan naglabay sa likod ako bambuan so daw 2 years old pala or 1 year old pa lang ginagani bambuan, no? Ginadala ni nila nga magsimba bambuan. So ang pumuluyo diri subong sa may syudad sang Bacolod is do kasako nagit kay ti bisperas sang Pasko subong nga bambuan, no? So December 24, 2021 bambuan lapit na lang gid man magtakop ang tuig sa 2021 bambuan, no? So liwat kita nga pahunugyan sa aton sini nga mga kauturan nga sa pagsaulog subong sa Pasko kag sa bag-ong tuig bambuan, no? Dapat gid ka magsunod sa minimum health protocol sini kag sa mga ginapatuman naman bambuan. So kung pwede pala mga pamatan-on ni bala bambuan no nga nagapalupok, no? Kahit may ginabawal nga mga palupok diri, no? Kung ginalimitahan ini ang pwede lang gamiton, especially ini mga dalagko nagid ba lang ang mga palupok so hindi gini pwede bambuan. Kung pwede lang maturutot ini sila ako magatambol dira pwede gina. So sa subong gani may nagapinalupok diri nga mga kabataan, so kadelikado ini tani sa ila kag may area nga dapat dira ka lang magpalupok sa kada barangay bambuan. So ginabawalan man nga biskandein lang maitsa kaya sa nga palupok mo kay base karon kung pag itsa mo may tawo da kag ginali madisgrasya, so kadelikado gid ini sa parte sa mga kauturan naton bambuan. Amo gani man, so sa kadamo lang sa mga subong natapos na ang first mass, so second mass na. Yes. Oo. Yes, correct ka bambuan. So siguro kagina no sa pagpamangkot diri naton nga mas madamo sa gyapon ining nagasilimba, no? Nga sang alas 3 kung ikumpara naton sinisubong sa may second mass sa bambuan, no? Sa may sulod na nagasugod na ako naman og sugod na ni bambuan ang misa. Ara na sila sa may sulod simbahan sinino wala pagid na puno ini ang simbahan bambuan. Ang iban ari pa sa sagwa na nagamatamad pa lang pasulod dito sa may katedral bambuan. So, kung makita naton, doon pinakadto pa kari, pasulod sa may cathedral, or balik diri sa may, ni gani pagtawag, masulod sa plaza, kay man may mga tunnel of lights dito? Yes, bambuan. So, sa liwat, mas madamo gyapon ining kauturan tang ari diri sa may sagwa o kon sa may Bacolod City Public Plaza kang compare naton sa nagasilimba bambuan kahit may nagapa-picture diri sila sa may mga lights. So ang tunnel of lights sa bambuan wala naman nagasiga. Wala na nagasiga. Why na? No? Wala gasiga bambuan as of now ang tunnel of lights ini. Ang sa may Beethoven lang niya bambuan ang nagasiga gid ang sentro diri sa nga Bacolod City Public Plaza kagingan nga lights pero sa tunnel of the lights siguro gin temporaryo again na patay ini o na medyo may problema dira bambuan. It could be nga gin patay tapos kay ti kaaga naman bombozil mo no. Bambuan? Bad ko ti posible ba sigin patay kay ti aga naman? Yes, correct kid bambuan pero sang isa kadlaw bala pagbisita dali naton na Miyerkules bambuan sang kagahon gasiga pa na dira ang tunnel of lights kag kasubong man sang Martes sang aga siguro bambuan may aberya kon may problema gamay diri sang tunnel of lights. So checkaron na naton kung anong natabo dira nga wala na lagasiga bambuan. Amo gani man. Iban nga mga bambuan. Ti subong ho. Ambal ko na gani kay na hamba ko ba puwerte ba ang ginatanaw gid basta sa 24 damo-damo gid na ya tawo. Do halos naga-celebrate gid no. Yes. Bombozil, naka-herd immunity na kita. Mga kabataan pwede na magwa pero halong lang gid kita dapat ga face mask. Kita ko sumong tanan ga face mask manan. Correct. Correct kada bambuan, no? So may mga pipila lang kita nga nakita diri nga mga pamatan-on nga wala ga face mask sa bambuan. So ginapanaog nilang ilang face mask, no? Dapat sa gihapon i-remind ni sila nga kinanglan gid mag face mask bambuan kung wala lang man inigakaon o kon gainom tubig, no? Kay sa subong, no, naghalog-halog na ini ang aton diri nga ginapagsulundan na bambuan wala na gani sang face shield amo na lang ang ginaayo nga kung dapat lang gid mag face mask sa bambuan. So hindi na magpadungol pa kay ti kinanglan o kon para gid man ni sa aton na bambuan nga kaayuhan. Insakto na, no? So, it could be, halini sila sa mga simbahan, no? Manindahan pa ni sila, or akal na lang bingka, papuli sa balay?
Isang iba na bambuan, nagalagaw lang kinadiya siguro ka naka-t-shirt lang man kang naka-short. No, Grabe, wala man siguro plano magasilimba bambuan so laban pa ang nagalagaw diri bambuan sa may Bacolod City Public Plaza. Okay. Nagababay-babay pang iban wala sang face mask bambuan so amo ning nami subo nga daw tunog-tunogon tagide nga kinanglan kinilaya magsuksok sang face mask para ma-remind sila bambuan kay daw matsyag nila daw ara lang sila sa ilang nga balay no nga Gani man. gahubad sila ya sang ilang nga mga face mask nga daw wala lang sila ya nakabalo no nga sa gihapon na bambuan biskan jutay na lang tuod ang aton sini nga cases ang COVID no pero kinanglan ta sa gihapon mga man bambuan. Ang gina-expectar gani diri ho, ang ginatanaw basing holiday surge bala inablang after Christmas or after New Year basta magbalik naman ang atong kaso kay ito ng kumpiyansa kita. Yes, amo gid gani bambuan no. So kay inibala ang sa data nga gagwa. So wala tuod sa nga cases ako naga zero cases kita pero ang deaths ni bala bambuan no sa bahin sini sa mga nagakalapatay sa COVID cases is madamo pa sa gihapon na bambuan sa nga nagligad nga naga cases sini zero cases zero recoveries pero ang deaths is 19 kabilog bambuan pero sa subong so sikaran taman ni kumpilan ang latest man bambuan no COVID cases nga recorded as diri sa Maya Negros Occidental kag sa syudad man sang Bacolod bambuan. Bombozil basi may maglabay sa imo nga maka-interview ka kadali kung kamusta man ang ilang celebration sa Christmas. Yes, sa bambuan so mag-check kita diri. Ma'am. Dalit ma'am. Ano ya sa hindi si mama. Kita kita diri bambo sa nga nagalabay diri nga mga especially mga pamatan-on ni bala bambuan kay do kalabanan gid diri subong isa pamatan-on na bambuan ang arid no makita naton sa may naga holding hands pa diri. Agong ilulukod kami sa pagpanglakaton. Pagulong sa kabuhi. Nakuya sila bambuan. Hindi sila magpa-interview so mangita kita sa gihapon sa Dumudahamo gali Taos Plaza no? sa bambuan so madamo gid ini ang tawo diri sa Maya Plaza aton balang chikeron diri bambuan. Grabe. Do na no man nga naga Mascara Festival taman. Yes, correct gid na daw. Hidlaw gid ang mga tao guro sang lagaw Bombozil. Sana ambal tagani bambuan nga daw mas laban ang nagalagaw kaysa nagasimba bambuan no. Ambal ko Bombozil, hidlaw guro mga tao maglagaw. Kay kagahon pa lang ni Subong alas 5 manong alas 5 pa lang damo na tao. Yes, bambuan damo-damo gid siya katama kay ginamba ko gani daw piyesta lang diri sa may plaza kay kadamo gid katama diri sang ari subong no sa may Bacolod City Public Plaza bambuan. May mga kabataan pa nga nagadinalagan ho. Yes, amo na diri subong ang sitwasyon na bambuan so madamo-damo gid diri ang ari sa may Bacolod City Public Plaza. So ara bambuan sa may punta bala ang tunnel of lights niyo. Wala na nagandar. Wala nagasiga. Sayang, so, no? ang iban nga mga lights sa bambuan, nagasiliga man ang mga lantern. Nagani sa may stage ginibala sa may atubang, sa may Beethoven na bambuan. Kagari sa may ining sa sentro gido. So nagasiga man siya bambuan. Kagang iban pag nga lights nga ara sa may puno. No, ang sa tunnel of lights lang dito ang wala nagasiga bambuan. So, ang mga kabataan gid ni kalabanan ho, ga picture. Yes. Nagatambay diri sila bambuan, nagapungko sila sa may atubang ginisang stage. May mga gagmay pag nga nagadinalagan-lagad di bambuan no, mga taglima ka tuig ni guro. Oo. Amal ko doon ako doon na night hidlaw sight man sila guro bambuan, especially yung mga kabataan, siyempre way nagklase nga daan. Doon na hidlaw siguro ni magguluwa, ti kita mo, ti siyempre malisensya na sila ginikanan na simbang gabi. Ti tapos ang simbang gabi, ara sila ilagaw naman sa plaza. Yes, correct ka bambuan. Siguro ang iban man sa ila, first mass nagsimba sa alas 3 pa. So that's why nga medyo madamo-damo man diri ang ari diri subong sa may plaza. Kay ang iba niya bambuan gamat-amat pa lang dito pakadto sa may plaza. O kon sa may katedral no, kay masimba naman sa may second mass sini bambuan. Amo gani man. Pero dapat halong gid kay
kabudlay ni karon kung magsige naman ni linagaw kag maglinatay, especially mga kabataan nga below 11 kitiway pa niya na bakunahan, Bombozil? Yes, are bambo ano, nagadlagan-dagan sa may kumakita naton no, sa may aton nga live. Na mga taglima gid ka tuig kag ginagani naglabay pa sa may naglabay pa gani bomboan sa may atubangan naton kag gina no 1-year-old or pakadto sini pataas amo nang nakita naton may ara pagina nga daw binulan pa lang gid gani ang pangidaron sini bomboan. Amo gani man. So ara ho nag-hi sila sa monitor. Ganalingaw sila bomboan no kada aga amo na ang opisyon nila so nag-hi sila sa may aton sini nga video no nagapakita sini sila bombohan no kadamo gid bombohan so hindi ako makaributa dire kay first time ko man ni bombohan no sa December sini amo ni kagahon magwa dire bombohan sa 2 years ko man dire sa may Bacolod City no sa December sini bombohan amo na digali kadamo kada magasimbang gabi sa may syudad sang Bacolod bombohan. Ay last year why ni kita no naka-enjoy susubungan ito okay ng sitwasyon, tibalik na naman sa normal na ginatawag. Inablang ginambal, Bombozil nga kung nabukot ka, tapos bag-o kabuyan na. Amo gini example siniho? Daw nakagwa sa hawla. Nan. Kung sa ibang budan pa daw binuyan sa turel ng mga binuyan karabaw. ka sa turel. Yes, kay ng mga man karabaw. kinapugo na ano na why ka na nabukot ka for almost 2 years mo. No, yagid sila magpa-interview. So, do wala gid ko man-tan-on nga mapa-interview bambuan. Oo. Ambal ko na Bombozil, hambal ko ti amo ning do na na pugo na bla na why sila nakagwa kumbaga sa almost 2 years so ang resulta sini. Amo gid gani bambuan so gaka-excite sila no kag mga grabe gid ni ang ila bambuan makahidlaw gid diri sa may sagwa ako na sa syudad sinisang Bacolod bambuan so kabay pa ining mga pamatan-on bala nga nagalagaw diri ako nagasimba nga nakapabakuna na sila bambuan no kay kinanglanon gini nila bambuan man nga magapabakuna para padagang man sa COVID-19 na bambuan no so aton gid sila nga gina-encourage ining mga kauturan naton no kan mga pamatan-on diri sa syudad sang Bacolod bambuan nga kinanglan gid kung may time naman sila kag kung kaya lang kalawas sa bambuan wala lang man sila sa nga masakit o ko na bawal bala no nga magapa-inject so kinanglan mapa-inject gid sila bambuan. Oho, ambal ni sa listener naton, ambal ni Sir Felix Amalia, nakurong bomboan bago lang nakagwa ti amogid. Ambal naman ni Sir Eduardo, ambal niya Bombozil, ang iban dira bomboan nangkapanilag na lang kung depende kung manukling. Oo, gina-take advantage ng kadamuhan sang tawo. Diba si iba niya basi makachansa bla pangkuot da sa mga wallet da. Magad gani bambuan so agin pahanugyan manalaligad no sang PIO sang Bacolod City Police Office si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana nga kung magadala sa valuables sa bomboan bala so chikaron gini no ang ilang mga kagamitan kag hindi magadala sini sa mga kadamo-damo nga mga alahas ni nga kung hindi lang man pwede o kung hindi lang man gid bala kinanglanon na bomboan so kinanglan ang magdala lang ayon sa pangangailangan bala nga ginahambal naton na bomboan so kung ano lang gid ang kinanglanon sini for emergency be cellphone lang so hindi na magadala sa mga extra pa kung ano-ano dara bomboan nga mga malahalon gid no nga posible sini madula bomboan. Hindi mo pagkatagan opportunity nga pareho na doon nagabaladlak ang lawas mo kay karon kundi base kung targeton ka. Yes, correct gid bambuan. So kay ti ang mga kagamitan ni bala nga gabadlak no. Ano gini sa mga pila ka nakatuig Pila ka nakatuig. So nagdinalagan sila. So mga bata pag ito yung bambuan mga 10 years old. Oo, mga sexy pa nga mga pamatanon dire 10 years old to siguro bambuan ang ginapamangkot. Ka mga gagmay pa. Baka mga kabataan no perte no. So anyway, sige Bombozil, at least subong no daw maka-enjoy din sila lagaw kay way ga ulan nga daan ho.
Yes, ako ra kita Bambuan. So update kita diri sa aton nga tiyempo Bambuan sa may syudad sa nga Bacolod no. May mga bituon kita nga makita Bambuan. Kaga wala nagaulan na diri sa may syudad sa Bacolod. So kanami isang tiyempo subong na wala man na hindi man na paang, hindi man na tugnaw insyaktuhan ng gida Bambuan. Pila ka nakatuiga? 10 years old ka. Nga 10 years old ni sila guro. Wala sila mga face mask sa Bambuan. So wala sila mga face mask gid. So Pulo amo ka ni ang to, for sure, remind way pa na nabakunahan. no, may nagabantay man. Yes, may nagabantay man di Bambuan nga kaupod sa pulis inay sa dapat i-remind gini nila sa gihapon no mga naganilagaw di kalabanan gid Bambuan ginapanaog niyang ilang nga mga face mask. So do wala lang sila gyapon nakabatsyag. So sulit-sulit lang kita sini nga nagabiskan kita gan masugata nato na sila Bambuan. So ginahambalan ko man ini sila kay ti kadelikado gida Bambuan. So concern man kita sini sila no mga pamatanon pag iniya katama Bambuan ang nagakadto diri kag ginauba gyud gyapon. So wala ga pamati man ang iban sini. So kakapoy man ni sige sulit-sulit sila biskan na nagabantay di gani Bambuan no do wala man sila ga pati kung hambalon sila sini. Oo. Hambal ni Jeric. Kumal niya ma-shoutout kay ara kami stubang. Ti Jeric, kami pa-interview. Pila ng edad mo. Gatanaw sila sa lawas nila sa video mo subong Bombozil. Yes, ara Bambuan ang sa atubang gid sila siniguro nga grupo. Jeric, pila na ang edad mo, sir? Sir, pila na? Yes, so ara sila sila gid ang nagatanaw Bambuan sila sa na may nagatanaw. live naton. Yes, kadamo sa ila. Amalya, ni mga kabataan nga ini. Importante mga vaccinated ha, maglinagaw ka mo da ha. Yes, mo gid gani Bambuan. So kinanglan gid no nga magpabaksin sini sila. Kung may available lang man kagakaya sa nga lawa. So muna diri Bambuan subong ini ang sitwasyon sa may Bacolod City Public Plaza kag nagasugod na to ang Santos nga misa sa may katedral sa nga San Sebastian na Bambuan. Ang sa video mo subong ya kit-an tagidya pamatanon gidya ara sa plaza no. Anyway, nga Yes. to Landra, especially sa mga ginikanan na panumdum ta mga bata ta may COVID pa subong. So okay lang maglagaw, puli dayon sa balay no. Hindi maghatagan ng opportunity nga magtipon-tipon gid kay may COVID pagyapon. Bombozil, salamat gid. Yes, sa Bambuan, live kita diri subong sa Bacolod City Public Plaza. Hindi si Bombolian Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid kay Bombolian Zil Minardo Pertino. Dumudamo ay mga do na tsakto na no do na buyan sa Tureli na blang nakurong ka tapos do na buyan ka sa hawla kay manti for almost 2 years nga way ka nakagwa mo gining sitwasyon naton subong no sa mga kauturan naton damo ang mga nagasilimba sa San Sebastian Cathedral kita taman to ang 3:30 AM nga mass amo gining ginakadtuan gid no tapos ang 5 AM do medyo jutay na lang. Pero after sa misa, mga kabataan ni magsimba kadto sa plaza, libot-libot, lagaw-lagaw, basta bata ka gani do amo gid na doon ma-enjoy mo gid na ang company sa mga kaupod mo man nga mga kabataan, no? So, pero kinanglan ha manumdum kita nga kinanglan ma-face mask kita, mag-face mask kita, hindi kita shadow yung dumagkumpiyansa na gid, no? Sa subong naton iya nga sitwasyon. Ang mga malaam nagapahuway pa kay damo ginabatsyag panahon ni sa mga kabataan. Amo gani Sir Eduardo na mga malaam na mga tultigulang na relax kay matigisa do gina-arthritis kita no mga ginabatsyag tas lawas ta sakit na tuwo ta mga kabataan niyo way punaw way batsyag way kabatsyag maski papulawon mo na sa magagaya way ni batsyag yang way niya do di syempre agyan tama na pero kung do medyo nagaedad ka na mabatsyagan mo gid na so instead nga ilagaw mo kundi ipahuway mo no so mo ni kitaan taman alas 5 pa lang sa aga ha pero Baudo fiesta man sa sa Gwa sang Cathedral dala sa Public Plaza kay amo na gani because pet sa 24 kita masugalaw kita sang Christmas so enjoy may mga kauturan ta kay last Christmas abi sang 2020 way tanin nahimo tungod man sa COVID no tungod sa pandemic nga way pa kita tuba vaccine no amo pa tong mabudlay pero since subong niya balta na gani kay na nalabot na sa Bacolod ang herd immunity so nakapabakuna na do halos nagkumpiyansa pero again ha ginapahinumdom sa aton sa Department of Health sa Emergency Operations Center nga
hindi kita syadong magkumpiyansa. Relax tang kaugalingon ta, no? Pwede man makalagaw, pero sunod lang gid kita sa minimum health protocol nga ginatawag. Okay, sige. Ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pa nga mga tupiko. Ato niya nga, diskusyonan. Dahil lang gida, standby. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang nga, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabiling Sa nga Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, subong, nagka-try kita mag-contact no, sa North Carolina, USA, Bombo Anthony, with Father Archie Takay. No? So, kamusta ang North Carolina, subong? And syempre, ang mensahe, no, para sa sining celebration naton sa Christmas. Kay man, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, ati magustog-alaw kita sa Christmas, no? So, kamusta dito ya sa Amerika? Especially nga ting Amerika, syempre, una ni nila yung nakapabakuna ng halos, no? Halos kadamaan naman gid. And
una ni sila nagkakas sa face mask, mga mo sa nabalang sitwasyon because kabalo man kita tanan no kung ano ay abi iya ka ano na ang Amerika when it comes iban ganito why na gani iya ga ano ni gani pagtawag why na gani ano na siya why na gani nag face mask gid perti na iya mo basta maghambal kita nga sa ilaya nga ng kinamatarong no di ba perte na iya ang mga dito ya sa Amerika. So, we'll try lang, no, sa aton yung mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo na contact dito sa isa naton sa mga bombo correspondents. Direkta iya mga kaibigan sa North Carolina, USA, no? Sa aton yung mga kauturan. On the line, we have Father Archie Takay. Father, maayong aga. Upod mo si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. Mayong aga sa inyo tananda sa Pilipinas, especially sa nagapati sa Bombo Radyo Bacolod. Merry Christmas, may aga sa tananda. Doon ka namin, isang bike mo, Father. No? Diin ka subong pads. Anong oras dira sa North Carolina? Okay. Father Archie, ano oras na subong sa North Carolina? Bobo Anthony? Hina atong signal. Okay, sige. Sige, we'll try, no, sa ato niya nga mga kauturan. Ano siya biliwat Bomba Anthony, no, i-utdon ta siya liwat be. Para mahina, no, ang ato niyang signal, no, kay ara sagwa, no, si Father Archie Takay sa mga kauturan naton kay sa ato niya nga mga kabombo, no, kay naga-outdoor exercise si Father Archie, no, ano ni gani tawag sinaman, naga-bike ni siya subong, no, amuning exercise, ang palipas oras. Pads, ano, Father Archie, ano oras na subong sa North Carolina? Subong alas 4:18 sa hapon. Oo, so naga-bike ka subong pads, no? Pero, kamusta, like subong bala sa inyo dira sa North Carolina, sa Amerika, kamusta ang Christmas celebration? I mean, tibanog Christmas naman da sa inyo? Kamusta ang Christmas celebration ninyo, Pads, Father Archie? Mahina signal. Oo. Father Archie, kamusta ang inyong Christmas celebration dira subong? Ang Christmas celebration, okay siya. Subong mga tao nagsako sila, kadto sila sa mga mall. Subong is a very busiest day. So, do ka okay gidya? I mean, do balik na gidya ka mo sa normal, Father Archie, no? Yes, balik na. Daw medyo may normalcy na ginatawag. So, Father, ang mga sumilimba, I mean, kundi direya sa amon kasimbang gabi, kamusta man sa inyo sa North Carolina? So, kung sa kung Okay. Sige, na. Sige, do medyo no, ang aton iyang signal Bombo Anthony, no, sa aton iyang mga kauturan, sa aton iyang mga kabombo, no. Gina-try lang naton ini because okay sa hindi ano Bombo Anthony, no. Kat naton si Father Archie, no. Maybe sa aton iyang mga kauturan, no. So kahit tungod sa outdoor, no. So gin-try naton ang aton iyang connection sa iya sa subong iya nga aga. So ambal niya ganiti, do kabalik naman iya sa normal subong ya dito ya sa North Carolina, do okay na. Why naman sang problema kay ang Amerika ya una ni siya hambal ko na gani nga
do nag-okay ang ila nga sitwasyon, no? Si Father Archie dito na sa North Carolina, no? And then gina-practice niya na ditong iya nga profession, dugay naman siya sa Amerika, no? Dito na gid siya nagapari, no? Nagaamo sina, no? Medyo layo-layo kay man si Father Archie, nagakuha ni siya subong. Gusto niya man i-share sa ato, no, ang view na niya sa palibot kay alas 4 dito sa hapon. Medyo layo-layo siya sa sentro sa North Carolina. That is why nga understandable man nga medyo hindi iya maayo ang signal, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no. So try naton last nga wala lang video para nga makasulod, no, para okay siya ang audio, no, sa aton iya nga mga kauturan. Kay gusto naton kuwaon man ang mensahe, no, Bombo Anthony, nagikan kay Father Archie Takay, ma-share niya man sa aton kitaya normal na iya ang simbang gabi, no. Last Bombo Anthony, well try, no, sige sa kay Father Archie nga wala lang kita sa video, no, kay medyo layo siya sa sentro. Okay, sige, ara na siya, no, sa aton yung mga kauturan. Pads? Yes. Okay sorry na. kay dayo ako sa sibilisasyon. Okay lang. Okay lang, Pads, no? Kasi ako. Father Archie, ang mga sumilimba sa inyo, kamusta? I mean, diriya magsimbang gabi, subong ya puno-puno, dira ya? Since then, since mga 5 months ago, we are back to, may ginatawag na kami nga normalcy. So, pero highly encourage sa mga tao nga mag-use ng mask nila while sa sulod sang simbahan. Okay, Tapos okay. ang social distancing, medyo wala naman. May, Pads, may simbang gabi man sa inyo, Father Archie, no? May sa mga community, sa mga Pilipino, may ara sila. Tapos ang last day nila buwas, so diri sila sa parokya kumakadto. So aga pa kami na magsimbang gabi. Tapos they will serve Filipino food, you know. Ay, tood. So, last Christmas, nagpareho man sini or do wala to yung naka-enjoy because ang COVID? Wala. Last year, lang kami. Tawag sini, online lang kami. Oo. Pero subong yan, nagbalik na gidya. Nga nagtipon-tipon. Balik na gid. Balik na. Oo, okay. No, so damo man nga mga Filipinos, Father Archie, nga sa simbahan, nagakadto like subong kag tomorrow ang gina-expectar nyo? Oo, sa simbang gabi nila accordingly may mga like 100 Filipinos mga sa parokya kada gabi, alas 7 sang gabi. May damo mga Pilipino kakadto. Okay, okay. So, Father Archie, subong bali dira sa North Carolina, wala di ba wala na gina-impose sa inyo yang magsuksok sang face mask. To ka okay na gid. Highly encouraged lang, particularly sa mga not vaccinated. Pero, as usual, you know, tigas ulo mga tao, ang iban wala na. Pero may mga iban na ganyan gayus sila sa mask. Naka-herd immunity na kamo, Father Archie, dira sa North Carolina. Naka? Herd immunity, nalabot na, daw vaccinated na halos tanan. Hindi ganun masyadong tanan kay bangadaan syempre. You know, they political reasons. Tapos religious reasons naman nila eh. Amo gani man. Ginagamit nila. But the majority of the people are vaccinated. Okay. So, kamo nga mga kaparian sa inyong nga parokya, kamusta naman na, Father Archie? So, syempre, back to my sense of normalcy. So, busy naman ang damo na activities, damo sang events, you know. So, like sa mga Pilipino, may simbang gabi kita. So, I'm serving sa Hispanic community. So, may kami natawag nga mga pusada. So, every night na siya, may event na si Maria Gagose nagapangita sang panunuluyan ba sa Tagalog. So, may activity na sila. Tapos, mga kanta, may mga reflection. And after that one,
Sa last nga nga house masulod na sila, which means that Mary and Jesus and Joseph ginabaton sila yung welcome, tapos may simple nga kainan na sila. Okay. So, Father Archie, lastly, gusto ko kao ng imo nga mensahe kay Ti Manog Christmas. Dira sa inyo subong is December 23 pa lang pads, no, Father? Yeah, December 23. December 23 pa lang, Thursday. Okay. Anong mensahe para sa mga kauturan naton, Father Archie, sa subong pag-celebrate naman naton sang Christmas? Walang mensahe ko lang is best remember the reason of the season. It is Jesus. May we have a space or a room for Jesus as we celebrate his birthday this coming the 25th. So nga kunta so the mensahe is that have a room for Jesus, have a room also for others. Especially nga mabudlay subong ang sitwasyon naton. We're still in pandemic. And a lot of people are struggling in their lives. Tapos may bagyo pa sa Pilipinas. Oh, yes. And I know damo ang apektuhan gid, especially sa Visayas region nga. Damo sa Bacolod, sa Iloilo man, sa Cebu and Siargao. So, let's have a space so that makaginawa man kita nga tawag nga nabaton man kita sang ginawaan sa kabuhi. So, have a space for Jesus, have a space also for others. And Merry Christmas sa tanan, sa nagapamati sa Bombo Radio Bacolod, and have a wonderful and a healthy Christmas and New Year also. Okay, thank you so much kida Father Archie Takay, ang aton yung Bombo International Correspondent sa North Carolina, USA. Father, salamat gid sa tiyempo mo ha. I know nga naga-exercise ka, naga-bike ka, nagalibot ka sa North Carolina. Lawig nang ginabaikan mo, Father. Mga gamay mo lang, mga 60 kilometers. Wow, okay. Sige, salamat Father Archie Takay. Sige, Keep God safe. bless you. Merry Christmas. Merry Christmas. Salamat. God bless. Okay, God bye-bye. bless. There you have it, mga kabiyanan. Ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa North Carolina, si Father Archie Takay. So, mensahe niya sa aton, no? Especially subong hati. Nagapangatubang kita sa sininga pandemya. Kag importante tod sa aton, no? Exercise gid baw, no? Makapabalahas kita. That is very very important nga. Important, no? Healthy kita, no? Importante na siya. Ano mga na-realisar man naton subong nga pandemic, no? Ngati dapat conscious na kita sa mga food intake naton, no? Dapat conscious na kita sa aton iyang dapat nag-exercise kita, nagapabalhas kita. Very, very important. Kay, ang virus ni pertigid niyang COVID. Especially kung may, ang mga ginatake, kung may mga comorbidity ka. So, budlay gid ka tama. Pero kung healthy ka, no, may bato lawas mo, at least makabato ka na sa virus, no, ginatawag nga ini. Anyway, sige, no, so, subong nga bata na gani, inoras na lang yung ginahulat naton. And we are all excited, no? So, aton yung mga kauturan agad sukulaan mo naman naton ang Christmas. Grabe, no? Inabalang kadasig lang sa mga inadlaw ta. Dugay-dugay, ma-say goodbye naman kita sa 2021. Kay ma-welcome naman kita sa 2022. Pero mo na gani, masubo-subo lang kay inagyan naton ni sa kay Bagyo Odette, no? Ay, grabe. Hambal ganit isang presidente, wala nga pangayo ko pa sa ilo, konduhin na ang response ng gobyerno. Pero in fairness, mas nabatsaga naton gani subong, no, ang pag-respond bala sa gobyerno. Hambal ganit sa iba naton yung bakto, kay lapit na eleksyon mo, mungkin na, damo nagapakitang gilas. Pero in fairness, sa iban nga mga opisyales, at tutuod man gid nga pagbuli. Kaya pinaka-importante, mabuligan ni bango ng mga kauturan naton nga sa sitwasyon bala nga nadulaan ka pa ni Malay, tungod nga nagkalagguba, no, mga kagamitan. Pero ang isa lang gid na iya nga aton ginapasalamatan kay ti kun buhi ka balaya kag ara gyapon ti survive mo lang na gyapon ang subong gani sa ang mga nagkalamatay, no, nagadamo bilang numero kay ti may mga missing paabi mo tungod di kay Bagyo Odette, bla 258 na ka mga individuals ang mga nadulaan niya sang kabuhi, no, sa record ni siya, no, sang Office of the Civil Defense, no.
sa aton nga mga kabombo. So amo na siya kadamo 258 confirmed ni siya nga patay no kay Bagyo Odette. 47 ka mga individual ginapangita pa kag 568 sa maron no. So amo ni siya ang pinaka-latest sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo nga imagine sa initial nga pagtansyar naglabot sa 1 billion no ang damage nga nabili ni Bagyo Odette sa Visayas niha kag sa Mindanao no sa sa mga ports ni bala sa Visayas kag Mindanao tinibalaan tato ang sa damage agriculture pero perti man kadako 3.1 billion tamo-damo man so amo ni siya that's why nga medyo budlay sa aton ang pagbangon tidreya gani sa aton sa Southern Negros ang syudad sang Kabankalan at least amat-amat na may power pero 10% palang ginamat-amat lang ni sentro anay amo ni ang pagtinguha naton iyang mga kabayanan nga makabangon Kabankalan, Ilog, Kawayan, Kanduni, Sipalay, Hinubaan no yari na aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Welcome on ka good morning Bomboan. Sa liwat, welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, tido ka good news man sa amon kay nalabot na namon diri ang herd immunity nga ginatawag. Sa official ini siya nga report nga ginpagwa na aprobado na ni sang Department of Health 103% na no nga vaccinated, fully vaccinated ang amon diri nga mga kauturan sa Bacolod. Suno ni gani sa confirmation kahapon diri sa amon sa Bombo Radio ni EOC Executive Director M. Ang. So naka na gid man naka herd immunity kay ang target gid man sa Emergency Operations Center sa syudad nga before Christmas maka herd immunity gid nga daan nga puwerte ng mga tinipon-tipon subong Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Pero amo na gani sa gihapon ang panumdum sa EOC basi bala after Christmas, after New Year, may holiday surge bala sa COVID kay na-maintain na tani sang Bacolod, 2 na lang kakaso, 0, 5 kakaso, pero kahapon do nagduha naman ka digit pulo although nubo ni gihapon. Pero amo na ang ginapanumdom nga hindi lang gid magtinipon-tipon kay speaking sang tinitipon-tipon kundi subong last day sang simbang gabi so sa pagkadamo lang sa mga sumilimda kag sa pagkadamo man nga mga kabataan ang gagawa simbahan ara sa public plaza kati may mga Christmas lights mo kalabanan gid mga pamatan-on mo ning nakita namon sa subong iya nga aga. Kag sa dugang panamon nga balita kundi naibaluan naton ang Bacolod kag ang Negros ginpaidalom na sa state of calamity. So subong sa DTI, ang DTI Region 6 nagamando na nisang price freeze no sa mga balaklon. Balati ginahulat na nisang Bacolod kag Negros Occidental ang sang DTI ang pagpayag diri ni DTI Provincial Director Rachel Nofable ining official nga mando nga mayara dapat sang price freeze kay sang tinikdan niya adlaw sang gincheckyan namo ng mga presyo bala sa mga merkado sus ining mga nagapanguna tabla mga panakot bala mga nagapanguna mga balaklon bala ning mga ahos bombay kamatis ga-range ni siya ang gintaas niya from 10 pesos to 40 pesos ha ining mga balaklon na sa merkado no do mo naman ni ang problema sa karon kag subong man sa dugang namon nga balita kay bangod ni sa gyapon sa kay Bagyo Odette so padayon relief operations especially sa Southern Negros ang Kabankalan gani although kundi gidya blackout gidya ang Southern Negros especially sa 6th district sa Banwa kag syudad sang Sipalay, Kawayan, Hinubaan, Kabankalan, Ilog, Kanduni. So pero subong ang Kabankalan at least do naka 10% naman nga amat-amat balik ang electricity o kunang kuryente pero amo na sinakuaya sang binaklanay sang generator sets. Amo ning mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas.
Sikang maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga talilupang to mga balita sa bugos na amon diri nga probinsya. Kahapon do kasubo-subo gid no sining palabuton nga pag-celebrate ng Pasko sining pamilya Clarito bangod man gani sa nagluntad nga sunog sa ila iya nga puloy-an. Totally burned gid ining duha ka panalgan no nga balay nga ginapanagiyahan gani isang pamilya Clarito kay man ini siya tako ni siya nga balay kag ara gani ga-star ang pila ka pamilya no sang pamilya Clarito. Natabo ang sunog Bombo Radio Western Visayas kahapon mga pasado alas 2. Kung sa rin gani ginapahayag nga sa interview namon diri kay Mr. Wendell Clarito, nagsinggitan lang ang bata sininiya nga minor de edad nga babaye nga nagakasunog na ang ila balay matapos nga nakabati ni siya nga may naglupok. Tag sa investigasyon, inisyang investigasyon sa magkatapos ng Bureau of Fire Protection kay Sunday diri sa interview kay Fire Officer 3 Jonel Cortez, naman siyang arson investigators ng Rojas City Fire Station nga madugay na no nga wala sang kuryente ang among panimalay kag nagasindigan ini sila sang kandila kun kagab-ihon pero ti kahapon ay masanag man inpayag sang pamilya nga wala sila nagasindi sang kandila. Amo na si karon ang palaligban pa kung diin gid ba na nagagikan ang kalayo nga ginkatupok sang amo nga balaya. Kapin 2 million pesos no ang naging kahalitan sang amo nga sunog nga nagluntad gani dira sa Fuentes Subdivision, Barangay 11 sini nga syudad. Kag sa tugang paginamon diri nga balita ang banwa sa nga Sigma no ti madugay na ni siya gin deklarar nga under state of calamity kay man sa ihibalo sa aton mga kauturan Bombo Radio Western Visayas antes pa yang bagyong Odette no atong low pressure area pa lang bala nagabinaha-baha na dira iya kag apat ka mga banwa ang ginkumpirmar nga ginabaha ang masami man nga ginabaha sa gihapon nga banwa or barangay sa Banwa San Sigma ang iya sang Barangay Dayhagon, Bangon-Bangon, Matinabos kag Kogon kag Manggoso. Wala ang matinabos na baha. Amo ni siya nga damo sang mga humay, mga sa sektor sa agrikultura ang nagkalapierde gid, ti nagdugangan pagid, nagabot pagid si Bagyo Odette. Kung sa rin may mga recorded nga partially damaged nga mga puloy-an dira sa Banwa San Sigma. 78 ang na-record sang mga nagkalain-lain nga barangay, especially sa barangay sang Amaga, Balukwan, Matinabos, kag Kogon. Amoy nasa mga barangay nga reported nga may ara sang partially damaged. So sa karon, padayon ang ila nga panagtag sang food packs, mga relief goods sa 9,000, masobra or mas o minus 9,600 ka mga pamilya nga apektado gani dira sa Banwa sang Sigma. Inaga ni sila no natawon pa nila kung may pondo pagit ini sila nga tandog dira mahatag dabi sa mga pumuluyo dira kay man ang ilang quick response fund ang ginagamit na ganing nila sa karon sa sining relief operation. Kag sa dugang paginamon diri gani nga balita Bombo Radio Western Visayas ti ang ang amon diri pag-abot sa vaccination man iya na nalapawan na namon ang 70%. Kapin 75% na kami diri sa probinsya sang Capiz pag-abot sa herd MU or pag-alabot sa vaccination drive. Sa Rojas City pa lang ti 71 sobra na 71% ang mga bakunado diri sa syudad sang Rojas. Nga sa karon gani sa bilog nga probinsya sang Capiz 19 na lang diri ang amon nga active cases sang COVID-19. Padayon ang pagalinto diri nga ti magsunod lang sa mga health protocols kangay sa pagsukso sang face mask kag likawan gid no ang pagpadulong sa mga crowded places. So far amo na mga balita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita sa ilo naman kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay ang mga nagpauna namon diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan nag-viral subong no sa social media
kag ginaulan sang pagpagdayaw ang isa ka tricycle driver nga si Manong Herman iabot na langan, no, kag ini residente sa Purok 3 Bulwang Banwasang Numancia. Ini matapos nga ginuli niya, no, sa Kalibo PNP, yung turnover niya sa Kalibo PNP ang isa ka puti nga bag, no, white bag nga may yara nga unod nga nagaabot sa 400,000 pesos. O nga kwarta kung sa diin daw napanuhan sang ini nga tricycle driver nga may yara nga puti nga bag, no, nga ginapatihan na lipatan sang iya nga nangin pasayro nga kung sa diin dito nagpanaog sa may Judge Nicolas Street, Barangay Dagaw, Kalibo, malapit sa Ginobrablang Hospital. Way sa magduduha nga abi kainteresan, no, o kung bukaron bla to. So ginobra niya nagakadto siya samon nga may Kalibo PNP kag dito gin presentar, gin surrender, gin turnover ang ina nga puti nga bag kag dito na sayuran nga may unod gali na nga kwarta nga nagabot sa 400,000 pesos. Ang kuan ginimo sang pulis, siyempre may mga yara nga pag-anunsyo dayon natukiban nga inagali nagapanang-iyahan ni Ma'am Catherine Santiano, isa ka project supervisor sa isa ka construction company. Ang ina nga kwarta gali pang sweldo sa mga empleyado sang ina nga construction company. Siyempre matapos naging turnover, ginatagan man sang gamay nga bulig ang ina nga tricycle driver bilang kabaylo man sang iya nga pagiging honest, pagiging tampad nga driver diri sa Banwasang Kalibo. Kag siyempre todo pasalamat man ang nagapanag-iya kay na iuli na ibalik sa ilang ina nga kantidad, ang ina nga pampansweldo sa ilang nga tawuhan. Di kun wala to, kun ang iban to hindi man niya tanan, no, kun may yara, kun ang ginsakya to ang mga kwan bala, ang mga driver bala nga hama-hamas ang kwata ti nagkalot sa isang ulo niya kay bahol-bahol ni, no, 400,000 pesos. Kag ginasaligan na subong adlaw sang ilang nga mga employee kay siyempre may ikahanda man sa disperas sang Pasko. Pero importante ni balik naman no, ang ina nga kantidad sang kwata worth 400,000 pesos. Kag sa dugang namon diri nga mga balita, no, diri samon sa Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklante, ang Banwasang Kalibo nagpagawa to sang EO Executive Order number 094 kung sa diin presente anay nga ginapapundo, no, ang pagpatuman sang curfew diri sa Banwasang Kalibo. Ti sandig sa ina nga EO ginahatagan sang kaygayunan or konsiderasyon ang tanan nga makaselebrar sang Pasko kag bag-ong dagon. Kay man subong adlaw December 24, 2021 dispiras, no, sang selebrasyon sang Pasko ati wala sang curfew. Pagpatak man sa December 31, dispiras man sang bagong dagon, wala man curfew. Pero kung matapos ng ini nga duha ka selebrasyon, balik na naman sa original nga curfew sa kapareho man nga oras diri sa Banwasang Kalibo. Time ni para makawas-was kid guro ang iba namon di sa Banwasang Kalibo, baka para maka-celebrate kid sang mangin man sinadyahon kay daw pila nakadag-on kita nga nagakuan bala nagaantos nga daw wala gid sang kangay sang amusini nga celebration ng Pasko ta kay bangon sa epek sang pandemya. Kag sa dugang namon nga mga balita ang kanamon di simbang gabi kay man ito kay ginangan to nya patrol daw damo to yung naga-tinder gid, no, dito nagani ang iban sa liwan sa amon nga Kalibo Cathedral sa St. John the Baptist Cathedral para nga mga tinder sa ina nga simbang nga gabi. Ang iban tapos sa misa diretso sa amon nga Pastana Park para nga makapicture kag makapulo pangapi to, no, kay man nalipay sila kay na kompleto nila ang simbang gabi. So para ginsugod ang ilang simbang gabi tubtob sa karon nga last day, way man sang kun ano man nga may na-record ang amon nga awtoridad kay dito man sila nakaplastar, nakapalibot sa libot sa amon nga Kalibo Cathedral. Amo lang ni so far ang mga napuna namon diri nga mga balita sa Kalibo kag bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you,
Bombo Lindsay. Madamo gid ka salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibot sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita nagpagwayas ng direktiba ang pamunuan sa Police Regional Office sa Bureau 06 sa tanan nga police unit sa may Western Visayas nga mangin alerto, vigilante kag indi mangin kampante bangod posible nga magbalos ang rebelde nga grupo. Kadungan niya sang ika-53 nga founding anniversary sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front o kun ang CPP, NPA, NDF. Tisunod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Bureau 06, iya nga ginpahayag nga gina-maximize na ang deployment sang mga kapulisan sa kada area ilabi na sa mga lugar nga tuman ka apektado sang insurhensya. Tisunod kay Solis, lunsay leader sa NPA ang kadamaan sa mga napatay sa natabo nga enkwentro sa Disyembre 1 sa Barangay Alimudya sa may Miagao, Iloilo. Gani nga dako ang posibilidad nga magbalos sila sa may militar. Apang may plano man o kung wala, sunod kay Solis, naka-alerto ang mga pulis sa Rehiyon 6 Paskuaman o kung hindi nakahanda ang mangin ang aton nga Philippine Army sa pag-atake sa rebelde nga grupo. Tingin pahayag man diri ni Major General Benedict Arevalo, ang commander sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, nga insignificant o kung wala pulos para sa ila ang anibersaryo sa CPP, NPA, NDF sa Disyembre 26 Bombo Radio Western Visayas. Tisunod kay Arevalo, mantra na sa militar nga unahan sa pag-atake ang rebelde nga grupo agod nga ti mapauntat nang ginahimo nila nga pagpangguba sang kabuhi kag pagpalapta sang extortion letters. Kag diri bala sa may syudad sa Iloilo bangod nga ti madamo na diriya nagapugok na diring trapiko sa amon mangin sa mga mall, madamo-damo naman sa mga tawo ang nagapadulong diri agod nga ti magbakal sang ilang mga kinahanglanon, mga gifts abi nila, regalo sa ilang mga himata. Bombo Radio Western Visayas, pero masubo lang din sa bahin sa mga vendors, mga sidewalk vendors, mapulupinot sa gihapon ang ilaya nga baligyan ay bisan pa nga ti holiday season. Diri sa amon, hindi magwantahan ang traffic. Grabe gid diri ang pagpugok sa trapiko sa syudad sa Iloilo. Bangod man siguro nga ti holiday season. Dira sa inyo, Bomboan sa may Bacolod, amo man bala ini ang sitwasyon sang inyo yang mga dalanon dira Bomboan. Bauti pareho gid kita Bombo Lindsay, amo gid ang sitwasyon kahapon susperteng traffic diri sa amon sa downtown area diri sa may syudad sa Bacolod. Ang mga tawo sa malls Bombo Lindsay do wala ang yakbatsaga, do wala na COVID, kaya do halos nagkenadto sa mall ang mga kabataan, araman, hasta kaina sa simbang gabi, Bombo Lindsay, after kadto sa katedral, kadto dayon sa public plaza, mga kabataan, so sa pagkadamo, amo na ganyang sitwasyon man sa amon subong diri, Bombo Lindsay. Amo gani, nagabinungguan, ay lang yung mga siko nila, mangin gani sa mga PUJs diri man sa syudad sa Iloilo, nag-advise na lang si Mayor Trenyas nga, mabisan pa nga pila lang dapat ang kapasidad sa mga pasahero sa sulod sang jeep. Nag-advise na lang sa Mayor Trenyas nga ti magmask na lang kay para nga ti makabulig-bulig man ini ang plete bala makabulig-bulig man sa aton nga mga drivers diri sa may syudad sang Iloilo. Kahapon tubtob subong siguro mangin dagsaon man sa mga tawo sa mga mall diri sa may syudad sang Iloilo. Dira sa may Rojas ginadagsa man bala dira sa mga tawo sa inyong mga mall dira sa may Rojas City, Bomborita? Positive gid sila, no? Bombo Lindsay, no? Sina nga bagay diri bisan diin man kay man ang tawo sa karon niya do nahidlaw no, last year no? Wala sang kangay sinimo nakahugot gid sa aton sang nagligad nga tuig bangod gani sining pandemic, pero sa karon nga do nagkanay-kanay naman ang aton nga sitwasyon hay do mga binuyan gani nga kagang, no? Ang ining pila kanaton kumagaturan nga nagapadulong sa mga malls, sa tindahan, no? Sa mga parks, no? Damo na sila subong sa mga ginalagawan Bombo Radio Western Visayas, pero amo lang natani, no? Nga sa gihapon na mapahanumdom nila nga magsuksok gid sang face mask naman na ara gid sa gihapon ang COVID-19 pandemic, Bombo Lindsay. Kati daw hindi mo gani mahambal nga wala kwarta ang mga tawo kay ti madamo gid subong ang mga nagagwa kag mga nagpamalaklon ti siguro Bombo Radio Kalibo, Bombo Leonard daw na excite man niya aton nga mga kabombo kay ti subong naghalog-halog na gid man ang aton nga mga restrictions, masaling na gid siguro nila nga ti merry na gid yang ilang Christmas, Bombo Kalibo.
Ti sakto gida Bombo Lindsay, no? Diri samon damo kwarta tawo release ang tupad, no? Tapos may yara pa nga mga balaan mo man din mga politiko samon, mga galante mo. Oh, ang iban may mga yara nga mga kuno pamaskwa. Oh, pero balaan naman nato na. Ang iban pagid siyempre may mga ayuda halin si ilaman nga mga opisina ti damo ni tawo subong diri sa Kalibo kahapon damo man so gin-expect man namon diri sa Kalibo mas pagid nga mga damo kay siyempre nagahingabot to sila nga makapamakal sang ilang mga kinanglanon sa pagselebra sa ini nga dispira sang Paskwa. Ag iban siyempre nag-spend man sang ilang nga mga family bonding no there is Kalibo ang dati nga wala nila maobra kay man pandemic subong damo na naga-date kadto to sa mga kaladtuan mga area namon diri sa Aklan diri sa Kalibo nga sarang sila makabanding Bombolense. Amogid, ti dapat man nga hangpon paminsaron sang aton nga mga kabombo nga ti may araya sa gihapon sa nga pandemya. Alang-alang na gid ako na Okay. Salamat gid Bombo Radyo Western Visayas. So ay kita yung mga kabinay amo na ang opisyon nila so nagahay sila sa pagpangalagan sa mga videos and views morning edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo France Andrew Burgos. Sige hapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod.